IATF may paidalom na sila sa General Community Quarantine. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 29, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Ginpaidalom sang National Interagency Task Force ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sang Negros Occidental sa Modified General Community Quarantine umpisa Hunyo 1 tubtob Hunyo 15. Ini ang basiman sa Resolution number 40 sang National IATF. Kasunod nga ang Bacolod kag Negros Occidental ang in-classify nga low risk area angot sa COVID-19. Sa bahin sang Region 6, ipaidalo man sa Modified GCQ ang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag Iloilo. Ang Bacolod ang may 13 ka mga kaso sang COVID. 7 ang naka-recover, 3 ang napatay kag 3 ang aktibo nga kaso. Ang probinsya naman sang Negros Occidental ang may 9 ka kaso sa COVID, 5 ang naka-recover. Nasaad sa resolusyon nga ang mga lugar ngayon paidalom sa low, moderate kag high risk ang pwede makapilar sa IATF Screening kag Validation Committee nga may concurrence ng Regional IATF nga hindi maglampas sa alas 12 ng udto, Mayo 29. Umpisa Hunyo 1 ipaidalom ang syudad sang Bacolod sa Modified General Community Quarantine. Ini ang ginkumpirma ni Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sang Bacolod IATF bilang pagsunod sa Resolution number 40 sang National IATF. Sa idalom sang amo nga resolusyon ang Bacolod kag Negros Occidental ngayara pa sa GCQ ipaidalom sa MGCQ sa Hunyo 1 tubtob 15.
Kahapon nga adlaw Huwebes nagsapol si Mayor Evilio Leonardia upod sa mga opisyal kag nagkalain-lain nga ahensya angot sa ipatuman nga mga protocol sa Bacolod pagkatapos sang Mayo 31. Sulo kay familyaran may mga negosyo nga hindi pwede kabukas sa GCQ nga ginatugutan na mag-opera sa tion sang MGCQ kangay isang salon, barbershops kag pwede naman ang dine-in nga restaurant. Suno sa Vice Alcalde nagakulat sila sa guidelines gikan sa Marina kag Kaap angot sa pagbalik sang sea kag air travel. Subong adlaw Mayo 29 magasapol si Councilor Archie Baribar sa mga negosyante para talakayan ang mga protocol kag preventive measures batok sa COVID-19. Sunod sa Vice Alcalde sa idalom sang MGCQ, pwede na ang concert kag pag-opera sa sinihan pero 50% lamang ang attendance. Nagapabilin sa gihapon nga ginadilian ang pagpatigan sang misa sa idalom sang MGCQ o kung pwede lamang ang religious activity nga may maximum nga 10 ka mga persona. Nagkalagubo ang siyam balay, samtang partially damaged naman ang 31 kamapuluyan sa duha barangay sa siyudad Sambago matapos ang madamon nga ulan nga ginupdan sa mabaskog nga hangin kahapon sang udto Mayo 28. Suno kay Bago City Local Disaster Risk Reduction Management Officer Dr. Mary Jane Ortizo, na-eksperyensyahan sa Bago ang tuman kabaskog nga ulan takna alas 12 sang udto kada kabaton sila sang initial nga report sa mga kahalitan nga ginbilin sang ulan malauna imedya na sang hapon. Suno kay Ortizo, 7 ang totally damaged samtang 22 naman ang partially damaged sa barangay Malingen samtang 2 ang nagkalagawa sakit kag siyam ang may mga damage sa barangay Antipuluan. Padaan pa ang pag-isip sang LDRRMO sa kanamuon sang pamilya nga naapektuhan sang sining malain nga panahon. Gilayon nga nagpadala sang bulig ang lokal nga Social Welfare and Development Office sa siyudad Sambago. May mga persona man nga nakaangkon sang kapilasan apang gilayon man nga nabulong sang mga emergency responders. Wala sang evacuate sa mga insidente, bangod nga mas gin pagkamaayos sang mga pamilya nga nagkalawasak ang puluyan nga temporaryo aray magtener sa ilang nga mga himata. Nangin epektibo ang pagpamtang sang duha ka mga entrance kag exit points sa Libertad Public Market bilang pag-control sa kadamuon sa mga tawo nga nagasulod sa merkado. Sunod kay Police Station 6 Commander Police Captain Elmer Bonilla, mas nasunod ang social ug physical distancing sa merkado sang gin-control ang movement sang mga tawo. Dugang pa ni Bonilla dako man nga bulig sang presensya sang kapulisan kag mga traffic enforcers sa pagpabilin sang sistema sa trapiko sa palibot sang merkado. Giliwat nga ginahingyo ni Bonilla ang pag-insyende sang publiko sa pagpasira sang dalan Mabini Margarita kag paglimita sa mga salakyan nga nagasulod sa dalan Lizares Amelia. Ang mga entrance kag exit points sa Libertad Public Market yara ginsangan sa nga dalan Hernaez Amelia kag dalan Margarita Amelia. Ginatuna na sa Negros Occidental Police Provincial Office ang pamaagi sa pagpanagdag sa ikaduhang trans ng Social Amelioration Program kung SAP. Suno kay NOCPO Director Police Colonel Romeo Valeros, sa piyak nga wala pa sila nakabaton sa guidelines, apang una na sila nga nagapreparar para mangin mahapos ang tanan. Doon ni Valeros, gin-identify na sila ang pulis nga mangin in charge sa Tagsaga Police Station sa probinsya. Nagpasalig ang direktor nga masarangan nilang trabaho kag hindi maapektuhan nila duty sa komunidad batok sa kriminalidad. Sa namalawang, gintugyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa PNP kag AFP ang pagpanagtag sa ikaduhang trans ng ayuda matapos ang madamo nga ma-report angot sa ginaligar korupsyon sa unang trans ang pagpanagtag sang SAP. Pagkakawa ng kabilang sistema kung paano natin ipapakasakyan. Iwan ko rin kung baka magkandak pa rin tayo ng validation kung pagbibigyan ng assistant ay talagang qualified na member ng Force of the Poor. Ang kabahin sa pahayag ni Police Colonel Romeo Valeros. Sa iban nga balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos lutangon sa dalan Matagoy, Barangay Rizal, siyudad sang Silay kahapon sang hapon Mayo 28. Ang biktima ang ginkilala kay Napoleon Bisonia, legal ang edad, pamilyado kag residente sa amuman nga lugar. Ang suspect ang ginkilala naman kay Bobet Jaime, legal ang edad. Sunod kay Police Major Rolly Pondevilla, ang hepe sang Silay PNP, papauli ang biktima sa inyang ginsugata kag ginlothang sang suspect. Makapito ka beses gamit ang ginaligar kalibre 45 nga armas lutang. Dugang pa ni Pondevilla, may daan nga pagdinumtanay ang biktima kag suspect. Si Bisonia ang nakaangkon sang madamo ang kapilasan sa nagkalain nga bahin sa Yelawas, kag
Ningagaw pa nga madala sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay apang gindeklarar nga dead on arrival. Preso ang suspect sa custodial facility sang Silay PNP. Nasapwa naman nga patay kag may buno ang isa ka 46 anyos nga lalaki sa Lower Barangay Agpangi, Banwasang Calatrava. Ang biktima gina kay Sunny Boy Flores, pumuluyo sa amuman nga barangay. Sunod sa Calatrava PNP, ginbuno ang biktima sang wala pa makilala nga mga saokon suspitsado samtang nagapauli sa iya nga puluyan. Ginpay daw na sa post-mortem examination ang bangkay sang biktima kag ginaimbestigahan pa ang motibo sang krimen. Nasapuan nga patay ang isa ka mangunguma nga may igo sang armas luthang sa Sitio Agogolo, Barangay Makagahay, Banwas sang Moises Padilla, sadtong Miyerkules sang aga. Sunod kay Police Captain Hansel Lumandas, Acting Chief of Police sa Moises Padilla PNP, ang biktima ang ginkilala kay Ronald Villarma, 37 anyos kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Dugang pa ni Lumandas nga ang biktima ang isa ka mangunguma nga wala man sang malaing record sa otoridad kag hindi man drug personality. Panuaron sa asawa na dula ang iyabana sa isa ka gabi kag ginkakibot na lang nga patay na sang nasapuan. Padayon pa investigasyon sang kapulisan sa pagkilala sa mga suspetsado kag rason sa pagpatay. Samtang nakaangkor man sang kapilasan ang mag-utod nga senior citizens matapos labo sang ilang manghod sa Purok Riverside, JJ Gonzaga, Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod sa itong Miyerkules ang gabi. Ang mga akong biktima, kilala nga Sanday Julianita Robles, 75 anyos, kag Ofelia Robles, 73 anyos, lunsay pumuluyo sa nasambit nga lugar. Ang nadakpa naman nga suspitsado, kilala kay Harlan Robles, 67 anyos kag pumuluyo man sang amo nga lugar. Nakagawa na sa ospital ang mag-utod nga Robles matapos nabulong ang ilapilas nga naangkon. Sunod kay Police Lieutenant Florentino Abalayan ng hepe sa Police Station 7, hubog ang suspitsado sang natabo ang insidente. Sunod kay Abalayan, naakig ang ining manghod sa iya namaluan ibaligya sa iya utod ang propiedad rason iya inigin sulong kag ginpanglabo. Nakuha naman sa kapulisan sa eksena sa insidente ang 25 pulgadas nga kalabaon sang bilangon nga gingamit sa paglabo sa mga biktima. Gipasaka ng kaso nga frustrated murder batok sa suspect nga yara karon sa custodial facility sa Police Station 7. Isang anak na magpahuway ini nga itong dua ka biktima nga batay sa ila sulod tuloyan. Nakabati sila na ila ng utsugwa na kasinsikan. Kagubok na ginapagwa sila tayo tumatsan sila. So wala sila nagwa. Ang hindi mo sa atong suspect, tuyo siya na magsulod sa front door pero nakalat. Ito siya nag-aagi sa back door. Kima sa sulod sa ila kwartong matulog na tani, kaking pangalabo. Pilason ng isa ka senior citizen matapos ginbuno sa Prokamya, Barangay Poblasyon, Banwasang Valladolid sa Miyerkules 11:40 sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Elmo Villano, 62 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Romer Hambaro, 45 anyos, na nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sang Valladolid PNP, ang biktima nagainom sa makahulubog nga ilimnon sa pulian sa Yabyan sang gulpi na lang nga nag-abot ang suspect kagilayon nga ginbuno ini sa wala may baluan nga rason. Nakaangkon sang pilas sa butkon si Villano kagindala sa Valladolid District Hospital samtang nakapalagyo naman ang suspect. Kumbinsido naman ang pamilya sa isa ka naghikog nga 29 anyos nga lalaki nga frontliner nga wala sang foul play sa insidente. Wala na sang tuyo pa ang pamilya nga ipa-autopsy ang bangkay sang biktima. Sa pagpahusisa ni Police Captain Richard Pajarito, ang hepe sa Police Station 3, gintiro sang biktima iya ulo gamit ang 38 kalibre nga revolver sa sulod sa iya kwarto. Sunod kay Pajarito, antes na tabo ang paghikog sang biktima, nakita pa ini nga nag-inom, nagsuksok sang itom nga bayo kag ginakusugot ang iya utod. Ginalantaw sa kapulisan ang pagkapatay sa Iloy kag ginsundan sa iya pakaisa, posible amo ang rason sa paghikog sang biktima. Palalibban pa sa kapulisan kung dinakuha sang biktima ang armas luthang nga iya sining gingamit. Ang biktima ang nga frontliner kag yara nagatrabaho sa Information Technology sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Office bilang Chief Clerk. Si Vargas ang ginbusla ni Police Major Roel Colanag bilang hepe sa Police Station 10. Si Colanag halin sa admin office ang makatatlo na kabeses nga naging hepe sa Police Station 10 sa iya nga pagbalik. Una diri gin-relieve sa pwesto si Police Major Reynante Humukan nga hepe sa Police Station 4 kag si Humukan nga nadestino sa Iloilo City Police Office. Ang ginbusla naman ni Police Major Charles Hever nga sadtuman hepe sa Police
Station 8. Personal nga ginpangabay ni humukan kay BCPO Director Colonel Henry Binyas ang pag-relieve sa pwesto kabaylo kay Police Major Gary Alan Rizuma nga karon yara sa ICPO. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:18. Sa aton mga kaaksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap original ini nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas samtang paday ang pagkusko. Safe ini, bagod wala sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga kaaksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang habon nga original. Kag sa ato naman nga nagapangapebla, ariyo ginarekomendar ta sa inyo ining black coffee. Kaya ang black coffee kadamo sang mga benepisyo nga mahatag sa aton nga ikaayong lawas. Ang black coffee gani kung mag-black coffee ka mo, ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo lang siya anagay sa hanon nga black coffee nga mabakal nimo nga may mangosteen iya nga ingrediente. Kabalo naman kamo sa mga benepisyo sang mangosteen sa aton nga lawas. Nagapanubo ini siya sang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami pa ni sa aton atay, nami man ni sa aton tinae, ginatinluan niya ang aton nga tinae. Kag hindi ka dali matapikan sang diabetes, no sugar sa mo, black coffee pa siya. Muna inom kita, ginarekomendar kita naton sa inyo, tilawin ninyo. Kaya ang aroma, puwerte kahamot, kaping-kape kagid, basta mapanimuan mo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakal na sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wagong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga outlet. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Hagna nga nagapalawig tudub sa Setyembre sa Bayanihan Law ginfile sa Senado. Samtang syudad sa Cebu, nagapilar sa National IATF nga ipaidalom na sila sa General Community Quarantine. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may
salamat sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Atas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing at
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 29, detalya na sa mga balita nasyonal. Ginfile na sa Senado ang hagna nga nagapalawig sang Bayanihan Law tubtob Septyembre 30. Kagatagan si Presidente Rodrigo Duterte sang 600 bilyones pesos nga spending authority para masolusyonan ang impact sa ekonomiya tugas ang COVID-19. Ang Senate Bill 1561 ang ginfile ni Senate President Pro Tempore Ralph Recto. Ang hagna nagahatag man sang dugang nga poder sa presidente nga tugutan ang provisyon sang 100% nga wage subsidies para sa mga empleyado nga ang sektor ang naapektuhan sang dako. Maghatag sang education subsidies sa mga estudyante kag empleyado sa private education institutions kag ipatuman ang malawig nga moratorium sa pagbayad sang loans kag utility bills. Sa idalom sang proposed measure, ang presidente ang pwede nga makamando sa Department of Agriculture nga maghatag sang ayuda sa mga mangunguma kag mangingisda. Ang hagna naghatag man sang 350 bilyones pesos nga budget para mapunduhan ang mga programa nga wala na padayon bangod sa COVID-19. Si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubire ang nag-file man sang hagna nga nagapalawig sang validity sang Bayanihan Act tubtob sa Setyembre 30. Nag-apelar si Cebu City Mayor Edgar Labella sa IATF nga ipatuman ang General Community Quarantine sa ilang lugar umpisa Hunyo 1. Si Labella ang nagpadala sang sulat sa Regional IATF kag iyagin pahayag nga handa ang syudad nga magsaylo sa GCQ. Ang Cebu City ang may 2013 ka COVID-19 infections kag 25 ang nagkalamatay samtang 394 ang naka-recover. Nagapati si Labella nga may indikasyon nga naganubo ang kaso sa ila sa syudad. Sa rebaluan base sa Resolution number 40 sa National IATF, ang Cebu City nga sa karon ginapaydalom sa ECQ, ang ginrekomendar nga paydalom sa Modified ECQ umpisa Hunyo 1 tubtob 15. Samtang nag-apelar man si Iloilo City Mayor Jerry Triñas sa National IATF nga ipaydalom ang ila syudad sa Modified General Community Quarantine sang sa palawigon ang GCQ. Nagapanawagan naman si Senator Christopher Bongo sa nagkalain nga mga ahensya sa gobyerno nga buligan ang tanan nga locally stranded individual sa Metro Manila kay iban pangamahin sa pungsod para makapauli sa tagsa nila ka mga probinsya sa tunga sa COVID-19 crisis. Ginpahig man ni Go nga dapat siguruhon nga ginapatuman ang health protocols kag proper coordination sa tunga sang national agencies kag local government samtang ginabiyahe ang LSIs. Sa ginparingon nga Senate Committee on Health hearing, nagapilar si Go sa LGUs nga may handa sa pagpapauli sa mga LSIs, ilabi na ang stranded OFWs nga luyag nga makabalik sa ila nga lugar. Magabukas na ang mga tourist sites sa mga lugar nga ipaydalom sa Modified General Community Quarantine. Sunod kay Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, ginapreparar na sa ilang ahensya ang mga hotels kag resorts para sa liwat nga pagbukas ng domestic tourism sa piyak na nagapadayon ang pandemic. Dugang pa ni Puyat, nag-issue sila sa guidelines sa pag-operar sa hotels kag resorts sadtong Domingo. Ginaduso naman ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez nga ideklarar ang Marso 21 sa kada tuig bilang National COVID-19 Health Frontliners Day sa pungsod para kilalahon ang mga medical workers nga nagapanguna sa pagpagigaway kontra COVID-19. Si Rodriguez anang file sa House Bill 6774 kang nagpahayag nga may mga persona nga obligado na magtrabaho sa tiyon sa COVID-19 outbreak bisan may pamahog sila kabuhi kangay na lamang sa mga doktor, nurses, kay ibang mga health kag medical personnel. Ginlakip man sa kongresista sa hagna ang pinakamadoktor nga napatay bangod sa COVID-19. Sa idalom sang hagna, ang DOH ang gintuginan nga magpanguna sa pagdumdum sa National COVID-19 Health Frontliners Day sa kada Marso 21. Nagapanawagan si Rodriguez sa iyang makopdanan nga aprobahan niya ginaduso anto sila nga mag-adjourn sa masunod nga semana. Ginhatagan sang DILG ang mga LGUs tugtog kahapon nga adlaw Mayo 28 para i-liquidate kag masumiter sang encoded list sa mga benepisyaryo sang second tranche sang Social Amelioration Program o SAP.
Sa press statement ginpahayag ni DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya base man sa mando ni Secretary Eduardo Anyo, kinahanglan nga matapos na sa LGU ang ilang liquidation report para sa second tranche kag isumiter ang listahan sa mga benepisyaryo sa DSWD. Ini sa tuyo nga makaumpisa na sa pagpanagtag sa ayuda para sa second tranche. Suno kay Malaya, 432 sa 1,634 LGU sa pungsod ang nakasumiter sa liquidation report sa DILG as of May 26. Nagalawom si Malaya nga ang paghatag sa second tranche ang mas efficient kag systematic. Ang paghatag sa ikaduha nga ayuda ang mas mahapos, bangod niya ipaagi sa ATM, debit cards, kag GCash kag PayMaya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi man magkalipat nga mag-take sang CL-Pito-Pito. Kaya ang CL-Pito-Pito, ang may 26 mg ng vitamin C, kagabulig ini pabaskog sa aton nga immune system. Mga ka-aksyon, likawan gid naton ang nagabaligya house to house sang peke nga CL nga nabutang sa mineral o kon plastic bottle o kon ang lapad bottle. Para sigurado kagrantisado magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon farmasya. Kag available man ini sa Fritzy Store, dira sa may public market sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Inyong imamatigan na aton mga balita sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.